igapasa ni Ombudsman Remulla sa Kamara ang kopya sa Statements of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALNs si Vice President Sara Duterte. Ini bilang pagtuman sa request ng House Committee on Justice nga nagahingyo sang kopya sang SALN ni Duterte sa tuig 2022 tubtob 2025, 2007 tubtob 2013 kag 2016 tubtob 2022. Ini nga request ang ginisyo sang panel kangot sa beripikado ng impeachment complaints batok sa Vice President. Suno ka Remulla, ipasa sining SALN apang apisan nga gin sa pinasa hindi sa personal nga makatambong sa hearing sa Abril 14. Pahayag ni Remulla, ipadala sining SALN custodians ng Office of the Ombudsman para sa mga hearing sa masunod nga semana. Ini nga officer suno kay Remulla ang mayara sang personal nga ihibalo sa mga request sa mga kongresista. Matandaan nga ang nagpagawa sang sabina mo sa House Speaker Faustino D. III, Justice Committee Chair Representative Jerby Luistro, kag Secretary General Chiloy Garafil. Ginarason sang committee nga kinahanglan ini nga dokumento agud nga maripaso ang gindeklara ni Duterte sa SALN bilang kabahin sang evaluation sang impeachment complaints. Na magko-comply kami. Basta katungkulin namin, magko-comply kami. Yung custodian ng SALN na magdadala. Hindi po kayo personal? Hindi ako personally. Hindi naman ako may hawak diyan, kundi yung officer na may hawak mismo ang magdadala pagkat siya po ay may personal knowledge tungkol sa bagay-bagay na kanilang hinihingi.